Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isasang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Reklamo nga grave threat kag oral defamation bato kay Councilor Al Espino gin-dismiss. Panay Guimaras Negros Bridge Project ginapaabot nga matapos sa 2028. Dalan Aguinaldo kagatuslaw hindi na one-way. Economic Enterprise Development Department Head sang Negros Occidental nga si Lucille Helvolea ang bago nga City Administrator sang Bacolod. Kag sa good vibes, Mini Zoo sa Bacolod liwat nga ginbuksan sa publiko matapos ang threats nga dala sang ASF sa mga baboy. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod Mayor Albi Benitez ginalauman nga mahuman ang Panay Guimaras Negros Bridge sa 2028. 7 ka tuig nga sarang maglawig ang construction sang PGN Bridge nga magaangot sang isla sang Panay, Guimaras kag Negros gani sa pagsinapol upod sa Department of Public Works and Highways kag NEDA ginpahayag ni Benitez nga nagaserbe chairperson sang Regional Development Council nga ginduso ang pagkuha sang iban pa nga dugang nga contractors agud tigayon nga madungan ang pag-obra sang duha ka mga mega bridge. Positibo ang alkalde nga masuguran kag matapos ang proyekto sa idalom sang Marcos administration sa 2028. Sa Disyembre 12, liwat magasapol ang alkalde upod sa pila pa ka mga agencies concerned para sa ginadihon nga PGN Bridge project sa Western Visayas. We are looking at almost 7 years until siya matapos, and I think we are trying to lessen na at least substantial construction na matapos before the 2028. So it is a regular meeting that we're holding together with DPWH, together with NEDA, together with mga iban nga mga officials in charge with this project so that we can finish it on time. Sa number 9, Gobernador Kapunuan sang Philippine Army nagasuporta sa pag-grant sang amnesty sa mga rebelde agod nga makabalik sila sa sabak sang gobyerno. Sunod sa 3rd Infantry Division sang Philippine Army, lubos ang ilang nga suporta sa pag-grant ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang amnesty bangod ining magabulig tibong pagid sang peace agenda. Makabulig man ini sa pagpatapos sang armed conflict sa Western kag Central Visayas. Para kay Governor Eugenio Jose Lacson, masuluyag nila nga makitaan nga magabalik sa sabak sang gobyerno ang mga rebelde sang sa nagabitbit sang armas. Nalakip sa amnesty mga anay NPA rebels kag katapos ang Moro Islamic Liberation Front, Moro National Liberation Front kag RMPC RPA ABB. Ang amnesty ang ginagrant sa mga rebelde nga nakahimo sang krimen nga punishable sa idalom sang revised penal code o kon special laws kag nakomit may kangtanan sa pagpatuman sa ilang mga political beliefs. Wala naman nalakip diring mga krimen kasubong sang kidnap for ransom, rape, massacre, terrorism, kag crimes against chastity. Kung if it's related lang to their political belief, then yes, well, I would rather really that the Philippine government grants amnesty rather than see them with arms. So yes, I agree with that amnesty, and we hope that there will be many takers. Importante na that there will be many takers. sa number 8, Japanese firm isa sa mga nagaplano nga mag-construct sang 500 million peso nga flood wall sa Bacolod.
Nakigsapol kainang tiglawas ng Japanese construction firm upod sa lokal nga opisyales ng syudad para sa ginaduso nga floodgate nga itukod sa 5 ka mga sapa sa syudad. Nalakip diri sa Banago kag Mandalagan pati na sa mga sapa sang magsungay, lupit kag pahanukoy. Suno kay Mayor Albi Benitez, kapin sa 500 million pesos ang ginaduso nga pondo sa Department of Public Works and Highways para sa construction sang floodgates project nga sabat sa pagpahaganhagan sang baha ilabi na kung magbunok ang ulan. Sa ginpatigayan nga Belt and Road Summit sa Hong Kong, may tiglawas man sang pungsod Netherlands nga nagtanyag sang kasubong nga floodgate project sa syudad. Suno kay City Engineer Loben Ceballos, sa national government posible magagikan ang pondo para sa proyekto pero ginatinghuan nga matigayon ini paagi sa grant nga sarang itugyan sang duha ka pungsod. Which DPWH has officially requested sa national government natin nga ang 5 rivers sa Bacolod will be installed with the floodgates. Nga may pumping station that brings out water coming from the mountains and may gates para kung mag-high tide hindi na magsulod sa ato. We are exploring tanan nga pwede na kung makabuli. And then like we can get funding source nga they can help. Kung halimbawa sa PIAC, we can get the grant. And then this, ang total balang plan will be coordinated lang. Nga hindi balang nag-overlapanay. Ang Japan, grant man yung hatag. May hatag. Dito kami pakadto sa grant. Sa number 7, isang patay kag 3 pilason sa pagbunguanay sa isa ka motorsiklo kag AUV sa Bago City. Patay si Jason Carl Escocio, 26 anyos, isa ka call center agent matapos mabungguan sa isa ka pribado nga salakyan sa Purok Rose Banan, siyudad sang Bago Domingo sang gabi. Samtang pilason ang driver sa isa pagid ka motorsiklo nga si Roy Mahinay nga may 2 ka mga angkas. Ang driver sa SUV ginkilala kay Gian Andrew Borbon. Suno kay Police Lieutenant Colonel J. Malong, ang hepe ng Bago City PNP, nag-overtake ang SUV sa ginasundan nga motorsiklo. Apang nasugata sining motor sang biktima kag nagbungguanay sila. Gindala pa sa ospital si Escocio apang gindeklarar nga dead on arrival. Gilayon man nga nagsungka ang driver sang SUV sa La Carlota City PNP. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos nga makapunggo sa puno sang kahoy. Patay si Denny Socatin Jr., residente sa Silay City matapos mapunggo ang ginamaneho sini nga motorsiklo sa puno sang kahoy sa Center Island sa Barangay Banago sa Bacolod, Sangab, kagabi. Suno kaya Police Major Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station 3, posible madasig ang pagpadalagan sang biktima kag nawad-an ini sang kontrol sa iya nga manubela. Gani na bunggo sa pine tree nga gintunaan sang iya kamatayon. Nagluntad ang aksidente malapit sa opisina ng Philippine Coast Guard. Sa number 5, halos 7,000 na ka mga kandidato sa barangay kag sangguniang kabataan election sa Negros Occidental kag Bacolod City ang nakafile na sa ilang sose. Base sa datos ng Commission on Elections as of November 27, 6,972 na ka mga kandidato ang tigayon nga nakafile sang Statement of Contributions and Expenditures sa 29,682 ka mga nagpapili. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, 23.48% ang tigayon nga nakafile sa kabilugan nga nagpapili. Buwas na ang deadline sang filing sang SOSE para sa nagdaogman o kung napierde sa nagligad nga BSKE. Hindi na magbato ng COMELEC sa mga SOSE nga mag-submit lapaw sa deadline. Tubtob 5 sang hapon sa Nobyembre 29 ang pagbaton sang SOSE. Sa number 4, Dalan Aguinaldo kag Gatuslao sa Bacolod City ang hindi na one-way.
Balik na two-way ang Aguinaldo kag Gatuslao Street suno sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Patrick Lacson. Sadto anay ang dalan Aguinaldo ang para lang sa mga nagapadulong sa norte kag ang Gatuslao ang para sa mga nagapadulong sa sur. Pero subong balik na ang ini nga mga dalan bilang two-way streets. Ini ang kabahin sa pagpanghanda sang bitaw sa pagbuot sa mga salakyan subong nga holiday season. Pero ang isa sa mga problema nga nakita sa mga motorista sa pagbalik sang two-way sang sini nga mga dalan kaya ang pihak kag pihak ka side sang dalan ang ginhimo nga parking area. Naga-counterflow pang pagpark sang mga salakyan. Sa number 3, Economic Enterprise Development Department Head sang Provincial Capital nga si Lucille Helvolea ang napili nga mangin City Administrator sa siyudad sang Bacolod. Nanging kaupod na anay ni Mayor Albi Benitez si EEDD Head Lucille Helvolea bilang katapo sang Incident Management Team sang nagpeak ang pandemic. Si Helvolea ang nangin consultant for Special Projects and Economic Affairs man sang siyudad. Nangin anay OIC Provincial Administrator man siya kag pamuno sang Office of the Provincial Agriculturist sang Negros Occidental. Gani para sa alkalde, nagakaangay nga siya ang mangin city administrator. O galing natalana pala nga magaretiro si Helvolea sa Kapitolyo kabangdanan nga sarang madelay ang iyang mangin appointment. Tinguha naman sang alkalde nga mahingagaw ini nga matigayon sa Disyembre 1. Si Helvolea ang magatalos kay Attorney Pacifico Magari III nga nagresign sang November 1. Sa number 2, ginpanginbulahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang pamuno sang Economic Enterprise Development Department sang gobyerno probinsyal sa iya sini appointment bilang City Administrator sang Bacolod. Sunod kay Lacson, kasunod sa among development, ila pa nga talakayon kung sino ang mahimo nga magabulos sa mabakante nga posisyon ni Lucille Helvolea nga pamuno sang among departamento. Dugang pa sang gobernador, nakasugilano na sila ni Helvolea antes pa man ang announcement subong nga adlaw ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga si Helvolea ang mangin City Administrator sang Bacolod. Nangin maayo ang trabaho ni Helvolea sa EEDD suno kay Lacson. Kagang pagkuha sa iya ni Benitez ay nagapakita sang kapasidad sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal. Suno kay Lacson, si Helvolea ang nagdesisyon nga magaretiro sa serbisyo. I wanna away pa naman na storyahan na because although there were already some feelers, I didn't wanna assume that it was gonna happen until the mayor will announce it. She did a very decent job, no? And I said na etong pag-appoint kay Lucille speaks well also of the quality of people that we have here in the provincial government. No? But we will need to fill up your position. No, we cannot hold that for her. We cannot. So I think she understood that. That is why she will take the retirement route and then work there. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Reklamo angon sa grave threat kag oral defamation batok sa konsehal ang gindismiss. Pero iban nga reklamo sang bitaw staff ang ginpaboran sang prosecutor. Yaring report. Sandig sa resolution ni City Prosecutor Teresa Diching, gindismiss ang reklamo nga oral defamation kag grave threat batok kay Councilor Alvictor Espino bangod sang kakulang sang probable cause. Pero ginpaboran sang prosecutor ang pagpasaka sang reklamo nga other light threats batok sa konsehal. 15 dias ang ginatag sang piskal kay Espino para mag-submit sa nga counter affidavit. Sa piyak sini, ginkalipay naman ni Espino nga na-downgrade ang reklamo nga ginpasaka sa iya ni Abner Salvalion, isa ka staff sa Bacolod Traffic Authority Office nga ginaligar, ginbuyayaw kag ginpawag sang konsehal nga tiruhon sa mga usisa ini bahin sa ginaligar korupsyon sa among opisina. At least I am vindicated already by the case filed against me. Nagakalipay kita nga amo nang ilang naging pamatbat ng korte kontra sa kaso sa aton. Nagpathag si Espino nga wala niya sadto na uyunan ang pag-uyat sa iya ni Salvalion, amo nga naakig siya. Iya ginhimutig nga may bit-bit siya nga pusil sang matabo ang insidente. Plano niya man karon nga mag-file sang counter charges. My lawyers are studying it
But definitely I will file counter charges against sa nag-file kaso sa akon kag sa mga witnesses. Yeah. Samtang natala naman nga ipresentar sang City Legal Office ang resulta sa ilang fact-finding investigation angot sa mga ginaligar irregularidad sa bitaw matapos ini ang ginmando ni Mayor Albi Benitez. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., magahulat anay sila sang sabat gikan kay anay bitaw head Police Major Junji Liba antes pa man magpagwa sang rekomendasyon sa ginpatuman nga investigasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mini zoo sa Bacolod ang liwat nga nagbukas matapos nga temporaryo nga nagsira bangod sa nga threat sang ASF sa mga baboy. May report si Romeo Subaldo. May Visayan spotted deer, blue nape parrot, may mayna, Philippine eagle owl, may amo, may Visayan hornbill na narisari nga mga doves kag pigeons, tariktik kag madamo pa nga mga kasapatan ang sara makita sa May Negros Forest Park. Temporaryo nga ginsirado sa nagligad nga mga binulan ang park bangod sang threat nga dala sang African swine fever sa Visayan warty pig. Pero subong nga bulan sa November, liwat na ini nga ginbuksan sa publiko. Mas naghalong sa karon ng Talarak Foundation Incorporated para mapangapinan ang mga baboy talunon. Wala na sila gina-expose sa tabo para makalikaw sa threats ng ASF. Na dapat very strict ang protocol. So wala na no vehicles allowed to come inside. Okay. And then if possible, maka-design kami sang for safety purposes sa mga water pig. Nga ibutang sila dito sa pinaka last na nga portion. Sa likod kita, sir? Sa likod kita. Sa unari lang sila di mo. May foot bath and test magsunod sa park. Naamtang ini sa tabuklang sang provincial capital sa kilid sang lagoon. Sa mismo nga sentro sa Bacolod, makita ang ini nga mini zoo. Dugang panikastor sa sininga panahon sang teknolohiya kag kalabanan sa mga kabataan cellphone nga ginatubang, mas maayo nga ang mga kabataan kag bisan gani may mga edad na ang maka-interact sa mga kasapatan kaya ang iban diri sa ila mga critically endangered na. Parehas na lamang sa Negros Big Five o kunang Visayan Spotted Deer, Visayan Warty Pig, Visayan Hornbill, Talarak kag Negros Bleeding Heart Pigeon. Of course, we have this treasure, no? This is our heritage. Damo gambal na amo na ning edad ko, first time ko pa nakakita ng ari di gali within the heart of the city. Usually ang aton man na activations mo sa modern na yung nga age, millennials or whatever you call it. More on technology na kita. Cellphone na tanan. Bukas ay Negros Forest Park from Tuesday to Sunday from 9 a.m. to 5 p.m. Nangin venue naman ini sa mga educational trips sa mga estudyante. Barbs, at least, no, hindi niya kinaldan niya mga pumuluyo biyahe pa out of town kay dira lang sa Kapitolyo may ara sang mini zoo. Pero take note nga ang ara daya mga endemic nga species brang diri lang makita sa Negros. Kag despite sa natabo, no, bukas sila liwat sa publiko. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padaan kami nga mga pangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubuas, maayong hapon.